Napuhag ang mga pumuluyo sang Barangay Fundacion Dueñas, Iloilo matapos may magwa nga kalayo sa ilagi na tasukan. Sa interview sang Bombo Radio kay Jobert Barangco, isa ka residente sa among nga lugar, iya ginpahayag nga maiwat ang tuburan sa ilang nga lugar rason nga nagapangita gid sila sang lugar agod makatasok. Suno kay Barangco, direkta nila nga gintibsok ang tubo sa ilagi na kutkutan sa nga duta apang sang naglabot na sa kapin 150 feet ang ilang nga pagkutkot. Nakapanimaho sila sang sungaw nga kaangay sang gas sang lighter. Bangod nga nagapanimaho sang sungaw kaangay sang lighter, ila naman gintestingan sindi ang ilagi natasukan kagilayon nga nag-ibwal ang kalayo pa ibabaw. Suno sa mga residente ang kataason sang kalayo nga nagagwa kaangay sang kataason sang isa ka poste. Ginpahayag man ni Barangco nga bisan ano nila kabasya sang tubig ang kalayo, wala ini nagakapatay. Nahibaluan nga hindi ini ang una nga insidente nga natabo sa Dueñas, Iloilo bangod sang tuig 2014. Ginkatingalahan man sa mga pumuluyo sang Barangay Tinucoan, Dueñas ang kalayo nga nag-igrab kung sa diin ginsindihan man ang sungaw nga nagagwa sa tasok sa tubig sa among nga lugar. Suno naman sa Environmental Management Bureau, posible nga mga hitabo bangod may aras ang presensya sang methane gas o kon natural gas nga na-trap sa idalom sang duta. Mahimo man nga mag-igrab kon masindihan ang methane nga isa ka klase sang hydrocarbon. Sa subong ila na nga na-report ang insidente sa Department of Environment and Natural Resources o kon DNR agod maimbestigaran kag mahibaluan ang ginahalinan sang nagagwa nga gas kag tubig sa lugar. Tinganan liwat ay di may nagarunggaok bala sa dalom, gintistingan nila bukas kag gintindihan liwat ay dako sa pero mas dako na rin kalayo. Pero hindi gid sa kadamuon kag daw pula kuno ang gatubod nga daw brown na di mga pula nga do ano. Fire banwas ang ginya sing kadtuan mari pero subong lang adlaw itis nila kung ano gid. Pero kagabi gintistingan nila mo to nagdako kalayo nga daw pusti sa kataason pero once nga patyon mo kag tabunan kadula man. Nabatian si Jobert Barangco, isa ka residente sa among nga lugar.